Ginkainit sang ulo ni Senator Ping Lacson ang gintawag niya nga copy-paste lang nga ginhimo sang Office of the Vice President sa mga programa kag pondo sang nasamit nga opisina sadtong 2022 kag 2023. Sunod kay Lacson, wala man lang ginbag-o ang pangalan o kun ang deskripsyon kag ang mangin pondo sa mga nasamit nga programa. Kaangay sunod sa iya nga insulto sa common sense ang ginhimo sang opisina. Ginbalikan man ni Lacson ang parehos nga 125 million pesos nga pondo para sa una, ikaduha, ikatatlo, kag ang ikaapat nga quarter sang 2023 para nga magasto ang 500 million pesos nga pondo. Kaangay man ini sa 125 million pesos nga pondo para sa 2022. Sa ulihi, ginsiling ni Lacson nga kaangay nga stupido ang nangintikang sang OVP. Unang-una, regular program. Sana man lang, pagdating sa PFP, binago nyo yung nomenclature. Tapos, under the physical target, yung column, sana man lang, binago nyo yung activities. Copy-paste eh. Again, ulitin ko, tingin ko sa inyo, matalinong tao, matalinong witness. Anong tingin nyo rito? Kung i-describe nyo in one word. Sir, I cannot... Ako na mag-describe. I think it's stupid. Sana man lang, binago-bago niya ng konti.